Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kun Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob syudad sa Bacolod kag bilog nga kalibutan. Nagaplag na ang Bombo News and Views afternoon edition karon nga daw sang Huwebes, Agosto 25, 2022. Kakaroon dito na kita sa ato sa ring mga headlines. DSWD Region 6 nagparugyan sa indigent students kag sa ilang nga magirikanan nga ini magpadulong sa payout site sugod sa Sabado kung wala nakaparehistro online. Negros Occidental may anom ka satellite payout sites nga mga venue sang tagtaganay sang educational assistance sa DSWD. Alkalde sang San Enrique Negros Occidental aminado nga dapat buligan sa gobyerno ang mga nagaproduce sang asin. Condonation sang arrears sa mga market vendors sa syudad sang Bacolod ginatun-an sang committee sa City Council. Mga miyembro sang NPA ginalantaw nga sospetsado sa pagpatay sa punong barangay sa Banwa sang Isabela. Pila ka mga Pinoy nagbalik na sa Ukraine agud nga magtrabaho sa piyak sang tensyon batok sa Russia. Oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time, 16 minutos na nakaligid sa takdang alas 5 sa hapon mga kabombo. Ito na kita sa detalye. Sang mga balita, kami ang inyo mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino. Nagpanugyan ang Department of Social Welfare and Development Region 6 sa mga indigent students kag sa ilang maginikanan na nga hindi magpadulong sa payout site sugod sa Sabado kung wala nakaparehistro online agod nga mag-avail sang educational assistance nga ginahatag sang ahensya. Suno kay DSWD Region 6 spokesperson Attorney May Rago Castillo, identified na ang mga clients nga mabaton sang ayuda sa Sabado ganing hindi na magkadto sa payout site kung hindi makabaton sa text message agod nga hindi mag-uyang sang tiyempo kag pamasahe. Suno kay Castillo, unahon naman ang nagkadto sa payout o kung nagkanto sa payout site sa Sabado kag nagpauli nga wala nakabaton sang ayuda bago nakuha na sang DSWD personnel ang ilang contact number. Agod nga makaparehistro online, magbisita lang sa Facebook page sang DSWD Western Visayas. Agod diri nabutang ang link nga kadtuan agod nga makaparehistro. Sunod diri makapabulik o mapabulig lang sa mga nakahibalo maggamit sang internet kung hindi makabalo nga magparehistro online. Nagpanugyan si Castillo sa mga nagaplano nga mag-apply para sa medical assistance kag bureau assistance nga hindi na magkanto sa payout sites bagod hindi sila maakomodar. Sa mga hindi makabalo magparehistro online, magpatudo lang sa mga kakilala nga nakabalo maggamit sa internet agod nga makaparehistro sang temprano kag makabaton sang advisory. Sa atong nga payout pala para sa Sabado, ay mga clients identified na sila. So kung hindi makabaton sang text or message, hindi na magkadto anay sa mga next na sila nga schedule. Ang mabalik ang makabaton ng text or email na makadto sa amon nga venue. Oo, kag mabawi kami sa ila Miss Erlene, sila ang una nga iga-serve namon para sa Sabado.
Kabahin sa pagpahayag ni Attorney May Rago Castillo, ang Public Information Officer sa DSWD Region 6. Samtang anom ka satellite payout sites ang gina-identify nga mga venues ang tagtaganay sang educational assistance sa Department of Social Welfare and Development diri sa probinsya sang Negros Occidental. Ini ang ginalakipan sang San Carlos Philippine Normal University sa Cadiz, Silay, Bago City, Himamaylan City Hall, Talubangi Gym sa Kabangkalan kag mayara man sang separado nga venue para sa syudad sa Bacolod. Suno kay DSWD Region 6 spokesperson Attorney May Rago Castillo, 300 ang target nga mahatagan sang ayuda sa Negros Occidental sa Agosto 27 o kuna 3,000. Sa mga wala nagparehistro sa website ng DSWD, apang nag-apply paagi sa email, ang DSWD ang mag-reply man sa email. Suno kay Castillo, 12 million pesos ang pondo para sa Sabado diri sa Negros Occidental, samtang 36.5 million pesos naman ang budget para sa bilog nga Western Visayas. Nagpahibalo naman ini sa mga beneficiaryo sang 4-piece nga hindi mag-apply para sa educational assistance, bangod hindi sila matagan bangod mayara sang deduplication process kung sa diin ma-detect ang mga beneficiaries ng conditional cash transfer. Sa Negros, we will be having 6 actually ka mga satellite payout assessment centers. So sa San Carlos, sa Cadiz, sa Philippine Normal University Campus, sa Silay City, sa Bago City, sa City Hall, sang Himamaylan City, sa Talubangi Gym, sang Kabangkalan City, kag sa Bacolod City. Nabatian liwat si Attorney May Rago Castillo, ang Public Information Officer sang DSWD Region 6. Aminado ang alkalde sa banwasang San Enrique diri sa Negros Occidental nga kinahanglan sa mga nagaproduce sang asin sa ayuda nagikan sa gobyerno agod nga mapasanyog ang ilang produksyon. Naibulaan nga may nagproduce ang asin sa banwasang San Enrique apang hindi madamo. Suno kay Mayor Gelson Tobillara, maayo ang produksyon sang asin makaisa ka beses sa 4 ka tuig bangod 3 ka tuig nga laban ang ulan kag isa lang ka tuig ang laban ang init. Suno kay Tobillara nagaproduce man ang San Enrique sang ginatos ka sako sang asin. Sunod diri nagadako lang ang produksyon sang asin kon mainit na kon sa rin may pila ka mga salt producers nga naga-harvest sa 2 ka beses sa sulod sang isa ka adlaw depende sa concentration sang plastic. Sa isa ka paldo sang plastic nga 1 meter ang lapad by 25 meters ang laba, isa man kasako sang asin ang maproduce niya. Ang asinan suno sa iya ang gintunga sa buladan sang tubig alat kag sa asinan mismo. Suno sa alkalde, magluwas sa local consumption ginagamit man ang lubi sa pag-abuno sa lubi bangod mas dako kag mas matamis ang bunga siniya. Suno kay Tobillara, mas makabulig kun idirekta mismo sang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ang bulig sa mga nagahimo sang asin agod madasig apagabot sa bulig sa ila kag hindi maulihi sa season sang paghimo sang asin. Sa karon suno sa importanteng buyer sang asin agod na magpadayon ang nasabit nga negosyo bagod hindi na mangin problema kung sino ang mabakal. Fully, kay balo ka na yung iba, wala man kapital dan mo. Oo. Maman lang ka paldo, hindi mo ka-afford na ato niya banwa maghatag na siyang livelihood niya muna. Kay mahal na siya klase siyang plastic, kay damol na siya dan mo. So, Okay. special gina siya plastic. So, tani, kung ang aton nga gobyerno national, mag-provide assistance sa aton salt makers, mas dako man ang production ta supposed to be. Kulang lang sila kapital mo. Si Mayor Gelson Tobillara sang San Enrique Negros Occidental. Aminado si Mayor Gelson Tobillara sang San Enrique Negros Occidental nga kulang ang suporta sang gobyerno sa mga nagahimo sang asin sa pungsod. Suno sa alkalde, madamol ang plastic nga ginagamit sa paghimo sang asin, gani mahal ang bili sini. Sunod diri ko makahatag kun tani ang gobyerno sang ayuda sa mga salt makers, mas dako ang ilang ma-produce bangod ginakulang sila sang kapital para sa pagbakal sang plastic. Ang salt makers sa syudad sang Bago ang nagamit sang bricks, samtang plastic naman ang ginagamit sa San Enrique bangod ini ang mas barato. Suno kay Tobillara na magadamo ang magaproduce ang asin kung may ayuda nga ihatag ang gobyerno kag hindi pagpabayaan nga tuman kabarato ang bili sini sa tion sang peak season. Pangalin sang una suno sa alkalde, wala gid nakahatag sang suporta ang gobyerno o kana sa local salt makers. Hindi naman ma-utilize ang tanan nga asinan sa banwasang San Enrique bangod wala sang programa ang gobyerno para diri. Hindi kaangay sang National Food Authority sadto nga nagabakal sang humay nagikan sa local rice farmers. Suno sa local chief executive, mas maayo kon may buying center ang Department of Agriculture para sa asin agod nga makumbinsi ang mga salt makers nga mag-produce sang mas madamo.
Ikinahanglan i-direct nila sa mga producers. Karon na magsagad kita agip sa ibang nga tao. Damo pa nagyan niya mo. Kung damo pa niya duigo makatupa na tapos ng season sing tigalasin. Kinahanglan niya pareho pa lang nga bulan. No, going to summer kita. Ano ta subong tigululan. Subong na magiyo ang nasyonal nga matamat distribute na para pagkaabot sang season sing asin. Himo ta dayon asinan ta ready na ta kaya na materials ta mo. Nabatian liwat si Mayor Gilson Tubilyara sang San Enrique Negros Occidental. Ginatunan sang Committee on Markets sa Slaughterhouse sa Sagudapan Lungsod sa Bacolod kung sarang ipatuman ang condonation sang arrears sa mga market vendors sa syudad. Suno sa chairperson sa Committee on Market nga si Councilor Celia Flor nga wala pa ini nakahimo sa proposal ordinance o kon proposed ordinance. Magud ginalantaw ang history sa mga vendors bagod santo sa iya nga pagpanalawsaw. May duwa na ka condonation nga ginhatag. Suno ka Flor tuig 2012 ang uli nga condonation sang arrears sa karon naghinyo si Flor sa City Treasurer's Office nga magsubiter sa breakdown sang principal amount kag sang interest agud malantaw kung sang tuig 2012 basta ko ang interest kag surcharges bagod kun gamay man ang principal maghimo ini sang dialogo sa mga vendors kung sarang babayaran sang amat-amat kag mabutang lang sang term of payment. Unang ang ginapahimo ko subong sa aton City Treasurer ang nag-request kita nga mas maano sila anay ma-submit sila sang breakdown of principal principal amount at mga interest para malantaw ta kung gamay basi bala sang from 2012 basi ang kadaktan sang inang arrears nila subong is penalties, interest and surcharges. Basi kung magamay man lang ang principal. Si Bacolod City Councilor Celia Flor ang chairman sang Committee on Markets and Slaughterhouse. Wala ginadula sang Isabela Municipal Police Station nga mga miyembro sa New People's Army ang nagpatay kay punong Barangay Danilo Dautil sang Barangay Cabcab kahapon sang hapon. Sunod sa hepe sang Isabela Municipal Police Station nga si Police Captain Joseph Partidas, si Dautil ang may igo sang bala sa ulo kag natuong nga bahin sang dughan. Nakuhaan naman sang pellets sa dughan ni Dautil gani ginapatihan nga mahimo homemade o kon improvised shotgun ang gingamit sang sospetsado. Isa sa ginalantaw sa mga pulis nga mahimo NPA ang nagpatay kay Dautil, bangod nag-withdraw sang suporta ang barangay official sa rebelde nga grupo sang ginlunsyar ang National Task Force to End Local Communist Armed Conflicts sang tuig 2018. Si punong barangay Roy Pagapang ang ginpatay man malapit sa crime scene sang tuig 2018. Suno sa hepe, isa ang pagpangawat sa mga motibo nga ginalantaw sa krimen bangod wala na ang bag sang barangay official apang ginahibalo pa kon may kwarta ini nga dala kahapon sang hapon. Suno sa pamilya may bag nga dala si Dautil apang sa pagpangusisa sa mga pulis wala nang iyang bag kundi kalo, shades kag motorsiklo lang ang nabilin. Wala man sang pagpamahog nga nabato ng punong barangay bangod wala man ini sang cellphone kag hipuson ini nga sahi sang taho. Ginalantaw naman sa mga pulis nga hindi magdubo sa duha ang mga suspetsado nga nagpatay sa punong barangay. Isa ma'am, no? Kami kay Mari, na ang ginatanaw. Kaya tungod si Kap sa una, no? Isa na sa una, no? Nag-support sila. But then, ang time nga nagpapatagayo sa aircraft, pagpanguna sa ating LGO, Philippine Army, ang PNP dire, no? Nag-withdraw na si Kap sa support nila dito sa CPNPA. Pag ako madumduman sa una, 2018, I think, duman lahat kating patay si Barangay Captain Roy Pagapang sa area. Lapit lang dito sa area man. Nabatian si Police Captain Joseph Partidas, ang hepe sa Isabela Municipal Police Station. 226 tanan ka mga personnel sa Negros Occidental Police Provincial Office ang ipinalom sa drug test bilang kabahin sang pagpasiguro nga sila ang hilway sa illegal nga droga. Suno kay NOCPO spokesperson Police Lieutenant Jurises Catalogo, 127 ka mga personnel sa Special Drug Enforcement Team ang ipinalom sa drug test. Ini agod nga masiguro nga wala sa sila nagagamit sa illegal nga droga kag mapabilin ang integrity sa anti-drug campaign sang PNP. Ang mandatory drug test ang ginapaligayon sa Provincial Intelligence Unit. Ang isa pagit yung drug test nga ginapaligayon sa Provincial Investigation and Detection Management Unit nga natabuan nga nagdungan sa iya sang Special Drug Enforcement Team. Suno kay Catalogo 103 ang nakaschedule nga drug test apang wala nakaabot ang apat. Bangod ang duha ang may hearing sa korte, ang isa naman may mataas nga uric acid samtang ang isa ang nag-undergo sa medication
sa diabetes. Bangod sini sila ang maging priority sa masunod nga random drug test sa PNP personnel. Bangod valid man ang rason sang absence. Ang drug test ang gipergen mismo sa crime laboratory. Suno sa NOCPO spokesperson kabayan ini sang internal cleansing nga ginapergen sa PNP bangod sila mismo ang nagapergen sa bypass operation. Ang resulta sa drug test ang mahimo nga magagwa na sa masunod nga semana. Sunod kay katalogo, obligado ang mga pulis nga magpaidalom sa drug test kag sa tion nga sila ang magbalibad, sila ang mga tubang sang kaso administratibo. 127 ang years ang isdet, ma'am. Ang iya naman sa Provincial Investigation and District Management ang mga investigation section natin. 103, ma'am, Okay. ang nag-undergo. Pero ang na-successfully ng drug test lang 99. Ang apat sina may commodities, may valid reason. Duwa nag-undergo sa natawag nga court hearing. Ang isa may ng diabetes, undergoing medication. Ang isa mataas ang uric acid, ma'am. Si NOCPO spokesperson na Police Lieutenant Judices Catalogo. Padayon pa ang investigasyon sa Bacolod Police Station 3 kung ano ang motibo sa pagpaarak sang luthang sa duwa ka mga salakyan nga nakapark sa gwa sang bodega sa Bangga Subay, Barangay Mandalagan kaina sang Kagahon kung sa diin may isa ka lalaki nga napilasan matapos malapsan sang bala. Suno kay Police Captain Armelin Vargas, Station Commander sa Bacolod Police Station 3, wala pa natumod kung ano ang armas ang gingamit sang suspetsado o kung mga suspetsado sa pagtiro sa puti nga Mitsubishi Strada kag orange nga Subaru VX alas 2 ang kaagahon. Santo sa inisyal nga impormasyon nga ilan natipon ang salakyan ang ginapanagyahan sang isa ka kompanya apang ginatumod pa kung sino ang OIC sang kompanya. Suno kay Vargas, kinaimbestigaran pa kung ano ang mga kompanya ang nagagamit sang bodega nga yara sa tadlong sang salakyan. Suno sa Station Commander, hindi pa makonclude kung nalapsan sang bala ang lalaki nga ginabulong sa karon sa isa ka ospital sa Bacolod. Sa subong, may isa kita ka biktima nga sa subong sa ospital. Ongoing pang investigation kay nagatipon pa nga itong investigador mga information, kag data, which will possibly lead us sa conclusion kung nga natabo ini nga insidente. On or about 2 a.m. Hindi pa mabalaan kung ano inang mga bala kay tawagan naton sang soko sang kagina sang aga kag sila ang nag-conduct sang thorough investigation pagit. Nabatian si Police Captain Armelin Vargas, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 3. Sa katapusan nga balita international sa Kiev, Ukraine, naging pa kamay sa sang Pinoy teacher nga magbalik na sa Ukraine apisar nga sa gihapon ang pagpanghangkat sang Russia makaligad ang anom ka bulan nga sila ang nag-evacuate kag nagtrabaho sa Spain. Nabaraan nga kapon Agosto 24 ginsaulog ang Independence Day sa Ukraine kag amuman ang adlaw nga nag-report nga mahimo umaga paregan sa pag-atake ang Russia. Suno kay Bombo International Correspondent Shirley Santos Sildes, manunudo sa Kiev nga siyam na katuig na ini nga nagatabaho sa Ukraine matapos nagpang-recruit ang Ukraine sa mga manunulo gikan sa Pilipinas. Ganing ginakabig na sining ikaduha nga puluyan ang pungsod. Payag sining sang Pebrero matapos ang magluntad nga invasion sang Russia sa Ukraine, sila ang nagpadulong sa Vienna, Austria, tubtob nga nagdangat sa Spain. Apang hindi naman sa maini magamit ang ilang profession sa nasabit nga pungsod, bago nagkakinanglan pa sang dokumento. Bagod sini sila ang napilitan nga magpangita kag magsulod sa bisan ano nga trabaho sa Spain. Dugang pa sila nga mas maayo ang akomodarasyon sa ila sa Ukraine kun ipanggid sa iban nga pungsod bangod sabat na sang employer ang inapulian kag gamit sa pagtudlo sa Ukraine. Apang tuma naman kamahal sang renta sa balay sa Spain. Apisar nga mabudlay hindi manluyag ni Santos Sildes nga magpauli sa Pilipinas bagod mahimo nga hindi na ini makabalik sa Ukraine. Sa karon kapin 5 na sila kaadlaw nga nakabalik sa Kiev kon sa diin pasalig sini nga wala na sang mabatian nga pagsinigabong sa nasabit nga capital city. Aminado naman ini nga dugay-dugay may nagauwa nga sirens kag sila gilayon nga ginapanugyanan nga magsulod sa shelters. Sa karon plano man sang Ukrainian government nga magtukod sa safety place sa bus stations agod nga may mapanaguan ang mga pasahero in kaso nga may maghuni nga sirens nga nagapatimaan sang missile strike. Pasalig ni Santos Sildes nga sang pagsigabong sa syudad maling kapon apisar nga ginabantayan nila ang posibilidad sa pag-atake kag nagalaom ini nga matapos ang adlaw nga wala sang magaluntad nga airstrike. Sunod diri ang mga lugar nga parayon pa ang pag-ilinaway kaangay sang Donbas kag Mariupol ang tuman kalayo sa Kiev. So far sa Kiev po ngayon, may mga siren. Parang ganun lang po mga warning about like airstrikes. Pero so far wala naman po ako narinig na mga pagsabog. Wala naman po. Opinion
na tuloy-tuloy. Since kahapon, ma'am, yun ang inaabangan ng mga tao. Kasi according to the news nga, yun yung day na atake sila. So I was always like, kung anong mangyari. So nag-iingat. Kagabi wala naman. Mga pagsabog akong narinig. Si Bombo International Correspondent Shirley Santos Ildes, direkta sa Kiev, Ukraine. Ato na panumalikan ato sa mga headlines sa DSWD-6 nagpanugyan sa mga indigent students kag mga ginikanan hindi magpadulong sa payout site sugod sa Sabado kung wala makaprestro online. Negros Occidental may 6 ka satellite payout sites nga mga venues ang tagtaganay sa educational assistance sang DSWD. Alkalde sang San Enrique diri sa Negros Occidental minaro nga dapat buligan sa gobyerno ang mga nagaproduce sang asin. Condonation sang arrears sa mga market vendors sa syudad sang Bacolod ginatun-an sang committee sa City Council. Mga miyembro sa NP ginanantaw nga sospetsado sa pagpatay sa punong barangay sa Banwa sang Isabela. Pila ka mga Pinoy nagbalik na sa Ukraine agud nga magtrabaho sa piyak sang tensyon batok sa Russia. Inyo nabatian ang kabugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views afternoon edition karon nga daw sang Huwebes petsa 25 sa bulan sa Agosto tuig 2022 kag kami ang inyo mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino nagapasalamat sa popo ng pagpumati para sa pambansang radyo ng Pilipinas consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Kag standby na sa masunod nga palatuntunan ang Bombo Report sa afternoon edition upon sa kay Bombo Dennis Rubica. Kag sa aton nga Bombo News Analysis nga ginbasa ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo Tubtob Langit ang presyo. Katamis ang kalamay ang daw sa naglasay sa kapi nga gintimpla ni Inday. Ano abi kay ang kadamuon ang nagamay. Isa na lang gid ka kutsarita ang imo malugay. Pagbutyog sang presyo sang kalamay ang makatilingala. Kulang sa supply amo ang ginrason nila. Apang presidente ang hindi magpati, importasyon sang kalamay, ginpungga niya ini. Ano abi kay bisan nagpagwa na sang datos ang SRA, nga kadamuon sang reserba ang naubos na ini. Sa gyapon mga baliligyaan wala mahubsan, kwarta lang nga inugbakal ang ginkulang. Kulangon gid man ang imo nga budget sa pagbutyog sang presyo halos malabot ang langit. Perde pa sini ang presyo sang gatong. Sa sobra 100 ang litro, wala makatungtong. PBBM, kung tani imo man mabalikdan, ang mga konsumidor nga nagasinggitan. Hustisya kag katarungan sa pagsaka sang presyo nga wala balasihan. Kung sa tiyon nga magapadayon ang amo sini ka mahal nga presyohanay, bulsa sa mga katawan magahayhay. Base piliyo na lang ang pag-untat sa pagpangapi, kaya ang kalamay hindi na masarangan ang bili. Suggested retail price, dapat gobyerno ang magpatuman. Hindi dapat nga ang sugar trader ang pagustuhan. Kung sa supply mayara gid man kakulang, ang pwerte nga pagsaka sang presyo, hindi ini makatarungan. Sanglit ang mga kalamay nga sa merkado ginabaligya, sang ila ini ginbakal presyo wala pa man magsaka. Kalamay nga ginbakal sa mga producer ila ginbudiga, gani presyo magapabilin santo sa presyo sa pagbakal nila. Ang ini panguna-una ang pananawan ang ginpadala ni Michael Montesillo sa Bago City, Negros Occidental. Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod.